Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Comelec Bacolod ang naghingyo sa PNP kay patuman ang curfew for minors sa guwasang mall kung sinin sa kalon nga napatigayon ang satellite registration. Las 8 sang Agas, talas 5 sang hapon ang satellite voters registration nga ginapatigayon sa Comelec Bacolod sa mall. Pero halin sang gitsuguran ang pagpariso sa Hulyo 4 para sa mga barangay kag sangguniang kabataan elections, madamo ang nagapinulaw kadamaan mga minor de edad nga nagapila para magpa-register. Sunod sa kay Attorney Cathrina Trino Kanya, bisan ng management sang mall ang naga-discourage sa publiko ilabi na sa mga minor de edad nga maghulat sang kaagahon tubtub magbukas ang mall. Panawagan niya sa Bacolod City Police Office nga kuntani mapatuman ang curfew for minors. Nagapati si Kanya nga kadamaan sa mga kabataan nga nagaedad 15 tubtub 17 anyos ang ginahakot pa sang pila ka mga individual para mag-transfer sang boto sa lain nga barangay. And for this last days ang registration nato nga kita dira sa Robinsons, ang Robinsons is very also firm nga hindi man sila mag-allow sang tawo nga magsulod sa ila premises the night before sang aton nga registration for the next day naton nga registration. Wala kita naga-encourage and well, nagaayo man kita kayo sa aton man nga LGU siguro sa aton kapulisan basi kung may ara kita pa nga mga existing nga curfew hours, especially for the minors, na kung posible basi pwede nato no ma-enforce. Well, depende na iya sa aton kapulisan.